May nga po, Negros. Ini ang DJcast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag sa bumabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Tatlo ka mga katapos sa isa ka pamilya na sakwan patay sa guwasang ilang nga balay. May ginporma na nga striker team para mapatuman ang no parking kag truck ban. Kung ma-retrieve ang mga deleted messages sa cellphone ni Atty. Pondevilla, may mo ini makahatag sa lead sa kaso suno sa PNP. Malapit sa 300 ka mga pamilya gin-evacuate sa Gulman City bangod sa pagbaha. Kag sa good vibes, mga bakasunan nga pwede marentahan for exclusive use sa Negros. Inatanan sa DJcast Negros 10. Sa number 10, four-month extension sa kontrata sang IPM-CDC ang aprobado na sang Konseho. Aprobado na sa katapos ang sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod ang 4 months extension sa kontrata sang IPM-CDC halin Enero tubtob Abril 30, 2023. Magluwas sa paghakot sang basura, magapadayon man ang IPM-CDC sa pag-maintain sang sanitary landfill sa Barangay Filisa. Suno kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, paagi man sa extension matagaan gi ang syudad sa pagtukod sang panibagong nga kontrata para sa mga interesado nga mga kumpanya nga maghahakot sang basura kag maga-maintain sang landfill sang syudad. Magluwas niya gina-finalize ang syudad ang terms of reference ginahulat man nila ang survey halin sa pribado nga kumbuyahan may kaangtanan sa waste analysis and characterization study nga manginbasihan sang kontrata. May 8 tanan ka mga bidders ang nagpabutyag sang interes para sa waste collection kag maintenance ng landfill sang Bacolod. Sa number 9, 100% nga tax relief para sa mga delinquent property tax ang igapatuman sa Bacolod City sumugod Enero 1. 100% kakaksun ang penalties, interest, lakip ng surcharges sa mga delinquent real property taxpayers kung bayaran nila ang bilog nila nga buwis sumugod Enero 1 tubtob Marso 31, 2023. 50% condonation naman kung sarang nila masettle ang ilang delinquent account sa Abril 1 tubtob Hunyo 30, 2023. Ini makaligad nga ginaprubahan na sa third and final reading sa Konseho sa syudad ang ikaduha nga ordinansa nga nagahatag sang tax relief sa real property taxes tugaman sa epekto sa COVID-19 pandemic. Nagapati si Councilor Ad Victor Espino nga nag-author sang ordinansa nga pinaagi diri sarang maka-generate sang 200 million pesos nga payment collection ang syudad halin sa mga delinquent real property taxes. Sakop sang tax relief ordinance ang residential, industrial, commercial, agricultural nga klase sang real properties na lakip na ang improvement kag machineries. Sa number 8, 11 sa 31 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang mayara na sang na-identify nga sanitary landfill. Inisunod kay Josephine Magwad, ang head ng Provincial Environmental Management Unit ng Environmental Management Bureau 6. Ang pag-angkon sang sanitary landfill isa sa mga requirement sa idalom sang Solid Waste Management Act. Nagakasuiran nga ang 11 ang may na-identify na nga sanitary landfill kag tigayon naman nga nakapasar sa geological kag environmental assessment. Patag niya, hindi man ang tagsa sini mayara sang sanitary landfill, bangod mayara nga mga magkaingod nga LGU nga nakalagda sang MOA para sa isa ka sanitary landfill. Isa sa kabudlayan man nga ginaatubang suno kay Magwad among pagpangita sang area para sa sanitary landfill. Kung wala sang sanitary landfill ang banwa o konsyudad, dapat mayara sang residual containment area o kon alternative technology bahin sa pagdispose sang basura. May na-identify sila nga sanitary landfill. And 11 have sanitary landfill So, out of the 31. So ang iban sila, although wala sila sanitary landfill, mostly ang mga 11 ngayon na nakapasar na sila sa geological assessment. Ano lang 11? Hindi ko way ko di record as of now. Oo, nga mga local government units na mga municipal, oo. So, diri sa Negros Occidental. So, sa out of 11, may ara kita nga gin-cluster nila ina. So, natin sarili ang 31 ito, sanitary landfill sila ngat na kay may ara nga mga municipalities, nearby municipalities nga nakamuwa na sila sa isa ka SLF.
Sa number 7, isa ka teenager ang patay matapos malumos sa suba sa Cadiz City. Patay ng 18 anyos nga si Levi Benyabon matapos ini malumos kahapon sa Sicaba River sa Barangay Burgos sa Cadiz City. Sa investigasyon sa PNP, si Benabyon ang nagaobra lang sang pika-pika sa kilid sa suba sa sila ang magtabok sa piyak nga bahin sang suba. Ginlangoy nila sunod sa pulis o pudang yang abyan apang bangod sang mabaskog nga dulo sa tubig. Ginanod si Benyabon. Patay na sa masapuan ang biktima bangod sa pagkalumos. Ang iapod ang nasalbar naman kag tigayan nga nakatabok sa suba. Sa number 6, malapit sa 300 ka mga pamilya ang gini-evacuate bangod sa pagbaha sa Gihulngan City, Negros Oriental. Naglabot sa masobra 1,000 ka mga individual ang apektado sa nagluntad nga baha sa Gihulngan City, Negros Oriental dala sa mabasko nga pag-ulan. 261 ka mga pamilya ang gini-evacuate kagabi sa City Gym bangod sang pagbaha. Sunod sa Gihulngan City PIO, 3 ka mga sitio sa syudad among ginbaha dala sang pag-overflow sang suba. Naghanda naman ang syudad sang ayuda nga ipanghatag sa mga residente. Sandig sa latest weather bulletin sang Pag-asa, ang low pressure area sa sulod sang PAR ang yara karon sa 280 km east sang Surigao City, Surigao del Norte. Magamay ang tsansa nga ining mangin bagyo sunod sa Pag-asa apang magapabilin ini nga LPA sa nasidlangan sang Mindanao. Gani magadala ini sa gihapon sang pag-ulan sa Visayas kag Mindanao. Sa number 5, mag-asawa kag ilang nga anak ang nasapuan na lamang nga patay sa guwa sang ilang nga balay sa Zamboanguita sa Negros Oriental. Patay na sa masapuan kahapon sang anak ang iya sini nga amay, Iloy, pati nang iya nga utod nga babae sa guwa sang ilang nga balay sa barangay Nahandig sa Zamboanguita, Negros Oriental. Ang mga napatay nga nunsay mga mangunguma nga sanday Pedro Catalonia, 70 anyos, misis nga si Sarvana, 65 anyos kag 43 anyos nga anak nga si Marites. Sa investigasyon sa PNP, ang tatlo ang nasapuan nga nagahigda sa duta sa guwa sang ilang nga balay kag madamo sa mga pilas. Nakuha man sunod sa pulis ang mga pagkabutang sa pamilya kag cash nga 20,000 pesos. Mahimo ginlapusan sa matig nga bagay ang tatlo sunod sa pulis antes ini ginpangkawatan. Nagaparayon pa sa karon ng investigasyon sa PNP. Sa number 4, hindi dapat nga pagkalimta ng matudtod nga rason sang Paskwa. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagsiling man nga dapat mangin thankful ang tagsa-tagsa. Sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial, ginahaylo sang gobernador nga mag-share man sila sa ila kaayuhan nga nabaton, labi na nga hindi man tanan ang tigayon nga nakabaton sang kaayuhan nga ila nabaton. Injury-free New Year naman ang ginapaabot ni Lacson sa mga Negrense nga nagapanugyan sa tanan nga maghalong. Labi na karon nga nagahalog ang restrictions. Mas maayo nga saksihan na lamang ang fireworks display sa mga community fireworks na lamang. Nagalao man siya nga magmangin maayo ang ekonomiya, mapangapinan ang probinsya gikan sa ESF, bird flu kag bisan pa sa anuman nga kalamidad. Prioridad naman sang probinsya ang bulk water project sa 2023 kung sa diin tinutuyo sini ang pag-angkon sa matinlo kag nagakaigong nga supply sang tubig para sa mga local government unit. That we will have very minimal typhoons. We will always be protected from ASF and also avian flu, and that the economy will pick up. No, I also pray that the sugar industry will continue to be blessed. No, there's no doubt that it is a good year for the sugar industry, and I hope this will continue in the years to come. Sa number 3, government dialogue ag aksyon sa sugar retail prices sa panawagan sa karon sa tatlo ka mga dalagko nga Sugarcane Producers Federation. Nagpagwa sa pahayag ang CONFED nga ginatiglawas ni Aurelio Gerardo Valderrama Jr., Panay Fed nga ginatiglawas ni Danilo Abelita, ag National Federation of Sugarcane Planters nga ginatiglawas ni Enrique Rojas, angon sa ila kabalaka sa inflation rate nga nagaapekto sa ekonomiya sa pungsod. Sunod sa grupo nga nagrepresent sang 50% sang local sugar production, ila nga ginasuportahan ang anuman nga tikang para sa pagdubo sang inflation. Nabalaka sila sa ginreport man nga 2 man kataas ang inflation sang sugar.
confectionaries, kag desserts, kag ginakabig major contributor sa inflation. Sunod sa ila, kung lantawon, daw ini nangin rationalis ang minimum access volume importation plan para sa 64,050 metric tons. Sunod sa grupo sang October, sila ang nag-recommend na sang calibrated importation sang 300,000 metric tons sang sugar. Ang mill gate prices sa karon sunod sa ila ang nagapanaog na sa 2,885 per bag. Pero ang retail prices wala sa gihapon na naog. Yara ini sa 95 to 105 per kilo. May nagakaigo man sa karon nga supply sang refined sugar sandig sa inventory sang SRA. Gani wala sang urgent need para sa pag-import sunod sa ila, ilabi na sa peak sang milling season. Wala man sang rason nga magapabilin nga mahal ang retail prices nga ang mill gate price nagnubo na. Nagapanawagan man sila sa DA, SRA, DTI sa pagbantay sa tuman kamahal nga presyo sang kalaman. Sa number 2, nagapabilin nga duha ang persons of interest sang PNP sa pagpatay sa kay Nuneco General Manager Attorney Danny Pondevilla. PNP nagapati nga kun matigayon nga ma-retrieve ang deleted messages sa cellphone sa biktima, dako na ini nga bulig sa ila nga investigasyon. May report si Romeo Subaldo. Isa ka dako nga pala makutanon sa PNP kung nga matapos matabo ang pagtiro sa General Manager sa Northern Negros Electric Cooperative o Nuneco nga si Attorney Danny Pondevilla nadula sa crime scene ng Executive Secretary nga mo ang iyakaupod sulod sa salakyan sang gintiro siya. Mas nagduda pa gid ang mga pulis kung nga agin pang delete niya ang exchange of messages nila nga duha sang biktima. Sulod sa officer in charge sa Police Station 2 nga si Lieutenant Juanito Pastrana, dako kabulig kung ma-retrieve ang messages kay basi dira makita kung ano posible nga motibo sa pagpatay sa biktima. Nagasalig siya nga masarangan sa PNP Region 6 o kung sa NBI nga ma-retrieve ang deleted messages. Pero considering mayara kita sa forensic digital examination, no, I understand nga ang aton nga RACO o ang NBI man nga cybercrime unit, mayara man na sila sang, I think may mga tools man sila, may mga laboratory tools sila. Possibly, basi wala ko kasi sigurado. Possibly, basi ma-retrieve ato ang mga deleted conversation. Sa panaysayon sa Executive Secretary, hubog si Pondevilla kay gikan sila sa Christmas party sa kooperatiba sa hotel malapit sa crime scene. Papulit na sila sa nagsuka si Pondevilla kag hinali na lang may lalaki nga nagamotorsiklo nga nagtiro sa iya sa tangkugo. Duda ang PNP sa sining statement kay man sa piyak pa nga side sang salakyan na kuha ang empty shell sang 45 caliber pistol kag sa passenger seat na recover ang slug. Dako man nga pala makutanon para sa pulis kung nga addaw nakagapo sa seatbelt sa salakyan ang mga kamot ni Pondevilla. Pero ginaproseso na nila ang pagkuha sang mga kopya sang CCTV footages malapit sa area para makita kung bala nagasanto gid man ini sa pahayag sang Executive Secretary. Nakuha ta kagapon nga CCTV footage pero sa isa ka establishment, pero dito daw hindi klarado kag negative to ang identity sang possible suspect. Oo. Oo. Ba't pera pa talang taon pagid? Mayara pa. Yung pa ka man subangan ng follow up ta. Na follow up naman subangan results ang aton paraffin test. Wala pa kagwa sa result. Wala pa. Natukiban man nga sa nadula ang Executive Secretary sa crime scene, kaupod niya ang isa sa mga opisyal sa Union sa Kooperatiba. Gani, ginakabig sila sa karon sa PNP nga persons of interest, kag ginpaidalom sila sa paraffin test. Sa pag-usisa sa pulis sa mga gwardiya sa mga commercial establishments malapit sa crime scene, wala sa mga nakabati sang lupok sang pusil. Gani sulod sa pulis, posible nga yara man sa sulod sa salakyan ang gunman. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. 12-man striker team mag-informa ang mapatuman ng truck ban pati na ang one-way traffic scheme sa tungasang nagalala nga traffic karon sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Bisan sa ibabaw sang flyover sa Barangay Singkang Airport, nagatinirin-tirin sa gihapon ng mga salakyan, patimaan sa nagagutok nga trapiko epekto sang Christmas rush sa Bacolod. Bisan may truck ban, makitaan man sa gihapon ang pila ka mga dalagko nga truck nga nagatinirin-tirin man halin sa Barangay Bata pakadto sa Circumferential Road sa home site sa Bacolod. May pilaman ka mga truck nga wala na nagasunod sa 5-minute interval nga wala sa payan nga nagalinabay sa pila ka mga dalanon sang syudad. Patag sa pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga si Police Major Junji Liba, madamo sa mga warehouses sa syudad ang mga masami sarang makalusot ang mga truck sa gintalana nila nga holding areas. Despite nga nata sa 5 minutes interval nga period, nakita ko may ara ko isa walo ka ni kabilog. So mo nga
inpacheck ko na sa akon nga mga enforcers nga ara sa sulod. For example, ini nga rin sa aton sa home site sa Lumpuis Est, sa Palmas, kag sa Pangakuri, nga i-check tanan kung sino nag-agi, i-double check. Pag once gani nga gasunod-sunod or nagatapik-tapik ang truck na iharangon nila, kag i-regulate. Upod sa truck ban nga kabahin sang 90-day experimental traffic scheme karon nga Pasko ang pagpatuman sang one-way traffic scheme sa 24 ka mga dalanon, pero may mga salakyan gihapon sa area sang Aguinaldo Street nga counterflow bisan one-way na ang dalan. Gani nagtala na naman sang 12-man striker team ang bitaw nga among magabulig sa mga traffic enforcers sa pagpasiguro nga napatuman ang truck ban kag one-way scheme. As strikers, amo na silang magdala na nila tanan ng troubleshooting. Kung may mga dapat respondihan, respondi sila. So, kung patihon talang na yung one way, wala gid problema, no? Kay kung amo man na ma-counterflow ka da, mag-create ka na da sang maagaw ka na da sang lugar. So, hindi namin amo na tani kung updan lang kag ang ato lang andong nga full compliant lang tani sa mga motorista. Ginahulat naman karon sang bitaw ang approval sang konseho sang syudad para sa pagpatuman sang towing kag clamping sa mga salakyan nga nagasupak sa no parking ordinance sang syudad. Sa Good Vibes, holiday season, ang iban sa ato nagapangita sang venue para nga makatipon-tipon ang barkada o kon pamilya sa mga lugar nga exclusive lang para sa inyo. Yari ang pila lang sa mga suggestions ni Romeo Subaldo. Beach house nga exclusive lang para sa inyong barkada o kung pamilya? Pwede. Sa Sipalay City may Casa Praia. Ang balay nga may 4 nga air-conditioned rooms, may banyo, kag kusina kung siniin pwede makaluto. Pagwa mo sa balay, rekta ka na sa beachfront kag amo sinikatinaw sa baybay nga nagahulat sa imo. May mga pwede himuon nga island hopping. May caves sa tunga sa dagat nga pwede katuan for picture taking. Kag pwede makadive sa fish sanctuary. Kag maglangoy kaupod sa mga nanari-sari nga mga isda. Kung hindi ka naman niya beach person, pwede ka sa Don Salvador Benedicto. Kung gusto mo nga daw yara lang sa gihapon sa balay ang feel sa lugar, may matino nga mga rooms, kag dining area, pati na banyo. Kag may kaugalingon nga mini pool. Ang Casa Teresita ang bagay sa imo. Matugnaw ang weather, ilabi na karon nga December. Ang tubig sa pool daw may ice. Pwede ka maka-breakfast by the pool. Kag nag-atubang ini mismo sa Mount Canlaon. Kung for the day lang kag hindi overnight ang trip nyo pero may matahom nga view sa kabukiran kag cliff, kag hindi masyado malayo ang lugar, base iswak ining East 32 Garden sa Barangay Pandanon Silos sa Murcia para sa inyo. May outdoor cottages kag may swimming pool. Samtang naga-swimming ka sa pool o kung naga-pictorial, ang ining nga cliff ang imong background. Kung adventurous ka, pwede ka mag-trekking pakado sa suba sa idalom kag maligo dito. Ang namin diri kay ari lang ini sa higad sa highway. Kung for the day man nga beach outing ang ginapangita nyo, pero gusto nyo may privacy kamo, pwede ka diri sa may Balsa de Bulata sa Barangay Bulata sa Kawayan. Pwede ma-rent ka exclusive lang para sa inyo ang bilog nga balsa. Kung mag-high tide, pwede mag-swimming. O kung magsakay sa transparent nga kayak, matahom ang kulor sa tubig, gani, may bag-o ka na naman nga profile picture. O sa pag-book mo pa lang, mag-order ka na sa pagkaon para worry-free na ang road trip nyo. Suwak ang ini nga mga lugar para sa family reunion or gatherings sa barkada o kung batchmates. May mga Facebook pages ang ini nga mga lugar nga pwede nyo mag-contact. Nagmalawig-lawig ang bakasyon, iban sa ato for sure nagapangita sa lugar nga bakasyonan. So may ragin mga lugar nga pwede rin tahan nga kamulang. Diin to be, masuggest mo? Ara kayo na sa report, sa Sipalay, Wow. sa Don Salvador, sa Murcia, kadamo actually diri sa Negros. Ikaw di ka makismas? Mas ngayon nga mag-reflect ah. Wow. Kagabi itong mga balita sa Negros, subong nga adlaw.
Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.